kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kung ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Ag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas.
Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 7 minuto sa nabilin. Kapag kita sa tag ng alas 12. Welcome sa panatuntunan Bumbuhanay sa Untopit sa 24 kita sa bulan sang Disyembre 2021. Liwat kita magapangalagad, tubtub sa tag ng alas 12 o kunala 1:30 sa hapon. Upo na yung anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Nag-agda sa inyo sa sining isang edisyon sa panatuntunan na Bumbuhanay sa Unto. Pinsa 24 no, sa bulan sang Disyembre 2021. Pila na lang ka oras ang aton ginahulat kag Christmas na. Sa aton Christmas countdown may ara na lang kita 12 oras 6 minutos kag 46 segundos. Kag Christmas na. Ang halos tanan may mga preparasyon na karon kay man subong yang Disyembre, subong Christmas, medyo makatipon-tipon, no? Makatilipon ang aton nga mga kauturan bangod sang paghalugna sang health protocol diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag diri man sa syudad sang Bacolod. So ang halos kalabanan mag-celebrate sang Christmas party kag may sinalo-salo sa tagsa ka mga puluyan karon sa Noche Buena. Along-along lang kag hindi lang magpatama kaon lechon kay basi magtaas ang blood pressure. Sige daw na si platan ko to may sulod si Japsito. Si Japsito nagsulod. Si Jap, sige man. Igatalikod siya pero daw kilala ko gyapon. Merry Christmas na da kay Japs. Okay. Sa pila ka mga balita, una kita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Ang mga displaced vendors liwat nga ginatagan sang permit agon makabaligya sang prutas kag iban pa sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. Probinsya maga-distribute sang portable generator sets sa local disaster office sa mga LGUs nga napiktuhan sang bagyo. Kag may follow-up report may takdo sa bangkay nga nasapuan sa irigasyon. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, Food and Drugs Administration nataga na sang Emergency Use Authority ang Pfizer COVID-19 para sa mga edad 5 to 11 years old. So mga kabataan pwede na mabakunahan kay naghatag na sang EUA ang sa Pfizer ang Food and Drugs Administration. Presidente Duterte nagsorry sa mahinay nga pag-responder sa mga biktima sang bagyo. Daw hinay-hinay man subong ang pag-responder. Kaga wala na sang may nabilin nga pundo, calamity fund, kay nagamit na ini, kay nakapangulam pa gani tungod sa pandemic. Sa balita international, Omicron magadulot sang 50 to 70% sa tsansa nga ma-ospital ang isa ka tawo suno sa UK Health Agency. So wala sa dapat nga kabalakan ang Omicron kay bisan pa malatnan kasi ni Banwa 50 to 70% gid ang tsansa nga ma-ospital ka. Butsing ganon from manubo sa 50%, hindi ka gidya ma-kwan, hindi ka gidya ma-hospital or laban-laban, no? Nga hindi ka gidya ma-hospital, 50 to 70% mo ang tsansa nga ma-hospital ang isa ka tawo. So butsing ganon, amo man ang tsansa nga hindi ka ma-hospital. Hindi masyado ka makamamatay kag delikado ang ining Omicron variant sang coronavirus. Prince of Wales kag Duchess of Cornwall, pag-aopdan nila si Queen Elizabeth II
sa sining Pasko, sa sining Paskwa, sa sining Christmas Day. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato rin kapangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 3 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12. Banwa, dugay-dugay mangin kaupod naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Dili kita anay sa ginpayag karon sang FDA, no? Nahatagan na sang Food and Drugs Administration o kun FDA sang emergency use authorization ang Pfizer COVID-19 vaccine para nga ma-administer ini sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Suno kay FDA Director General Eric Domingo nga ang nasambit nga desisyon ang ginpatigayon matapos ang ginhiwat nga pagtuon sa technical documents kag evaluation sang US FDA. Nakita man ang ilang sang mga eksperto nga ang data nga ginsumiter ang nagakaigo na ini para sa EUA approval. Dugang pa diri nga ang Pfizer mga kabyanan ang may ara sang 90.7% efficacy para sa nasambit nga age group. So wala na sang dapat nga kabalakan, no? Pwede na lagaw-lagaw ang aton nga mga kabataan kung bakunado na ini sila ang mga nagapangidaron sang 5 tubtob 11 ka tuig. Sa subong banwa samtang wala pa na bakunahan ang mga kabataan, although nga ginapanugutan naman nga magkalagaw sa mall, pero sa mga ginikanan kung mahimo pa lang ipaiway anay banwa ang pagdala sinisila sa mga malls o kung sa mga lugar nga damo sang tawo para makalikaw sila sa infeksyon. Basi malatnan na sila or makakuha sila na sang virus sa palibot. Dob-dob nga mapangbakunahan na ining mga 5 tubtob 11 anyos si mga kabataan, amo pa na siguro ka mag-rejoice kita kag daloon naton sila sa mga malls kag sa diin man nga mga lugar nga may matawo nga mga lugar kag ilabi rin sa mga pagyati lilipon. No, pero subong ang 5 to 11 wala pa sang bakuna, therefore mahimo sila ina banwa nga malatnan sila ti makaluluoy man o ikaw ang ginikanan bakunado, kabataan mo hindi bakunado dahil umaya lagaw malatnan sila, ikaw hindi malatnan kay bakunado ka, hindi ko maglala sitwasyon karon. Amo nang aton nga paminsaron. Okay, sige, this time ari ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Bumbo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bumbo News, DWSM, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bumbo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Disyembre 24, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Water treatment facilities pinadala na rin sa mga lugar na sinalantan ng bagyong Odette. Mga napaulat na nasawi dahil sa naturang bagyo, umabot na sa 326 ayon sa NDRRMC. Samantala, patuloy pa rin ang vaccination kontra COVID-19 para sa second dose lang kahit hinagupit pa ang Cebu City ni Bagyong Odette. Ang publiko muling pinapaalalahanan naman sa pagsunod sa minimum health protocols matapos na tumaas ng bahagya ang positivity rate sa National Capital Region. Ilang Noche Buena items naman tumaas ang presyo. Ayon yan sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Samantala, 7 naman ang napaulat na namatay dahil sa diarrhea outbreak sa Siargao Island.
Sa ating international news, 13 million residents sa isang lungsod sa China isinailalim sa mahigpit na lockdown dulot ng Omicron variant. At para naman sa ating sports balita, ang Timberwolves star na si Karl Anthony Towns isinailalim na rin sa COVID-19 protocols. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, makalipas nga po ang ilang araw, nagpadala na rin ng mga water treatment facilities sa mga lugar na sinalantan ng Bagyong Odette. Yan at iba pang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Umakyat na sa 326 ang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa Bagyong Odette. Ito ay ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Galing ang mga ito sa lalawigan ng Palawan, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Cebu, Bohol, Negros Oriental, Bukidnon, Misamis Occidental at Oriental, Butuan City at Agusan del Sur. Maliban dito, nakapagtala rin ng 659 na mga nasugatan at 54 ang missing. Ipinaliwanag naman ng NDRRMC na 14 pa lang sa naturang bilang ang kumpirmadong nasawi dahil sa bagyo. Biniverify pa kasi nila kung may kinalaman sa bagyo ang pagkasawi ng iba. Mahigit 630,000 katao naman ang na-displace dahil sa hagupit ni Bagyong Odette. Nasa 273 na mga bayan at syudad ang nawala ng kuryente. Pero nasa 149 na ngayon ang bayan ang may kuryente. Naibalik na ang kuryente. Samantala, bilang tugon naman sa kakulangan ng tubig sa mga lugar na lubhang sinalanta ng bagyo, nagpadala na ng treatment facilities ang pamahalaan. Ito ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Maging ang ilang mga private companies nagpadala rin ng kanilang mga water treatment facilities para magamit at matulungan ang ating mga kababayan na hirap makakuha ng tubig na maiinom. Pakinggan natin si NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Mga disaster managers natin. Yung power naman po, yung pagkapatid ng kuryente, nagdulot din po ng pagkapatid ng serbisyo ng tubig. Kaya po yung challenge ngayon sa mga kababayan natin talaga is matugunan yung need for clean water, maiinom na tubig. Kaya buto-butong mga bottled water ang pinapadala natin ngayon to the local government unit at para ma-distribute nila sa mga kababayan natin. Nag-deploy din tayo ng mobile water treatment facility para yung local water resource available po nila, dadaan na lang sa purification process through those equipment at magagamit na ng mga kababayan po natin. Ang challenge to is time. Kasi meron po tayo yan. Actually po, yung iba nakarating na, yung iba on the way po currently, mga ating water purification and filtration units. A lot of those, kaya po yung tubig dagat, mag-desalinate yung tubig dagat. Yung iba naman po kahit napakadumi ng tubig galing sa kanal or sa mga ilog po nila dyan, kaya pong i-purify at pwede maging drinking water na. At ito pong lahat ng ito ay number one, mga unang binili ng pamahalaan as part of our preparatory efforts. Yung iba naman po, mga donasyon galing sa mga kaalyado nating bansa. At yung iba naman po ay mga equipment na pahiram ng ating mga kasamahan sa private sector. Courtesy of the Philippine Disaster Resilience Foundation and through the Manila Water Company at saka yung Manila Water Company. Lahat po yung mga water treatment facilities na po yan, kayang isakay sa helicopter, kayang isakay sa C-130. At ngayon po yung iba nakasakay sa barko on the way para magamit din sa mga communities po after being delivered. Si NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Mula Campo Aguinaldo, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Annalise, sa mga sandaling ito, lumalabas na talagang kailangan ng mga kababayan natin na sinalanta ng Bagyong Odette yung maiinom na tubig. Pero nabanggit ba ng NDRRMC Bombo Annalise o ng iba pang ahensya ng pamahalaan kung kailan daw maibabalik yung stable supply naman ng kanilang tubig sa mga lugar na apektado talaga ng bagyo? Bombo An. Sa ngayon, Bombo Dave, wala pang katiyakan dahil ongoing pa yung mga road clearing operations, patuloy yung mga paglilinis pa ng mga nahambalang mga kahoy at iba pang mga nasirang mga
infrastruktura. So ito yung focus ngayon ng mga local government kasama na ang NDRRMC at ito nga no, yung tubig talaga kaya nga panawagan ng NDRRMC at ng iba pang mga local government units na mag-donate ng maraming tubig. Pero ngayon, dahil nga sa pahirapan din ang pag-deliver, Bombo Dave, no? Kailangan din ng mga water treatment facilities at yung mga salination na ginagawa na yung mga tubig na galing sa dagat, maiko-convert natin yan para maging maiinom na tubig. Ang pagkakaalam ko, Bombo Dave, ang Amerika ay may mga facilities na ng mga ganyan at kanilang pinapahiram para nga dito sa ating mga kababayan, lalo na dyan sa mga lugar na hinagupit talaga ng bagyong Odette at hirap yung maiinom na tubig. So ang sabi ng NDRRMC na may mga bansa na rin ang nag-commit para dito, Bombo Dave, para nga mabigyan ng sapat na tubig itong ating mga kababayan na ngayon ay hirap, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Annalise Soberano. Samantala naman, aabot pa sa 76,293 evacuee o families sa katumbas yan ng 303,592 individuals ang nananatili pa rin sa mahigit 1,000 evacuation centers kasunod ng pananalasa ng bagyong Odette. Ayon yan sa Department of Social, Welfare and Development. Bumaba naman ang bilang ng mga individual na nananatili pa rin sa kani-kanilang mga kaanak o kaibigan sa 243,288 o katumbas yan ng mahigit 70,000 families. Ang figures na ito ay base na rin sa 6 a.m. report ng Disaster Response Operation Monitoring and Information Center ng DSWD ngayong Disyembre 24. Lumalabas sa naturang report ng bilang ng mga apektadong pamilya mula sa 5,652 barangay ay umakyat sa mahigit 927,000 pamilya o mahigit 3.5 million individuals. Samantala, ang bilang naman na pinsalang bahay dahil sa pananalasa ng bagyong Odette ay tumaas pa na sa ngayon ay umabot na sa mahigit 299,000. Kabilang na rito ang mahigit 95,400 na totally damaged na mga bahay at mahigit 204,300 naman ang partially damaged. Sa ngayon, aabot na sa mahigit 90.1 million pesos ang humanitarian assistance na ipinabot ng DSWD, local government units at non-government organization sa mga biktima ng bagyo. Samantala, inihayag naman ng Department of Energy o DOE na inaasahang mas maraming mga lugar na mga sinalanta ng bagyong Odette ang magkakaroon na ng kuryente sa araw ng Pasko. Sinabi ni Energy Undersecretary Felix William Fontebella, nasa 80% na kasi ang na-cover ng NGCP para sa restoration habang 30% naman ang sa mga electric cooperatives. Aniya, marami silang mga personnel kung kaya ay tiwala siya na marami na ang magkakaroon din ng electric supplies lalo na ang mga private entities pagdating ng December 25. Sa ulat nga ng National Electrification Administration o NEA, power monitoring noong December 22 ay sinabi rin ng DOE na mayroong 7 mga electric cooperatives na mayroong kabuang power interruption at 13 mga electric cooperatives naman ang nakaranas ng partial power interruption. Mayroong 658 sa 939 na mga munisipalidad ang ganap ng naibalik ang kanilang supply ng kuryente at 75 naman ang bahagyang naibalik na ang kanilang supply ng kuryente. Samantala pa rin sa dagdag pang mga balita, ang vaccination kontra COVID-19 para sa second dose patuloy pa rin kahit hinagupit pa ang Cebu City ng bagyong Odette. May pagulat ng Bombo Radio Cebu. Okay, Bombo Jane, balikan natin na maya-maya lamang ang update mula doon sa may bahagi ng Cebu City. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, nangako naman ang Department of Trade and Industry o DTI, gayon din ang Department of Agriculture o DA na magbibigay sila ng milyong-milyong halaga ng tulong sa mga biktima ng bagyong Odette sa bahagi ng Palawan. Sinabi ni DTI o Trade Secretary Ramon Lopez na maglalaan sila ng 15 million pesos para sa recovery ng mga biktima ng bagyong Odette sa Palawan na nawalan ng kabuhayan kamakailan. Aniya na magbibigay sila ng 10,000 pesos sa
sa umaabot na 500 na mga beneficiaries sa Puerto Princesa at nasa 1,000 recipients naman sa ibang bahagi pa ng Palawan. Samantala, sinabi rin ng Department of Agriculture na maglalaan sila ng 101 million pesos sa libo-libong mga magsasaka na dumaranas ng epekto ng Bagyong Odette sa lalawigan. Libo-libong mga bangka rin ang ibibigay sa mga mangingisda. Ayon nga kay Department of Agriculture Undersecretary Christine Evangelista na para sa 20,000 na mga magsasaka, magbibigay ang kagawaran ng 101 million pesos para sa nasalanta doon sa Palawan. Para naman sa mga mangingisda, 5,000 na mga bangka ang nakatakdang ibigay ng kagawaran. Magbibigay din ng 15,000 na mga certified rice seeds o binhi para sa mga magsasaka at 5,000 vegetable seeds pa sa mga apektadong mga magsasaka. Sa oras na ito, muli nating balikan ang Bombo Radio Cebu dahil patuloy pa rin ang vaccination kahit hinagupit sila ng Bagyong Odette. May detalye ang Bombo Radio Cebu. Hindi pa man natatapos ang hirap na kinaharap ng mga tao sa isla ng Cebu ay sinisikapan pa rin na ipagpatuloy ang mga iba't ibang aktibidad gaya na lang ng vaccination. Ito'y matapos kumpirmahin ni Cebu City Councilor Joel Garganera, ang head ng Emergency Operations Center, na ipagpatuloy ang vaccination para naman hindi masayang ang oras at marami pa ang mabakunahan. Sinabi rin ng konsehal na nakadeploy na sa iba't ibang area ang kanilang mga personnel pero inihayag nito na hindi ito full force gaya ng dati. Diin na hinahakayat nito ang publiko lalong-lalo na yung hindi pa nabakunahan na magpabakuna na upang makamit ang herd immunity sa hanggat hindi pa natatapos ang taong 2021. Kung saan sa mga gusto magpabakuna ng COVID-19 vaccine ay bukas na ang mga vaccination sites sa lungsod ng Cebu, lalong-lalo na sa Kiot Gym, St. Jude Bulacau, Cogon Pardo Gym, Suba Gym, Shopwise, Basak San Nicolas, San Jose Gym, Ermita Gym, Robinson Cybergate, Robinson's Galleria at Cebu City Hall. Yes, Bombo Frechi? Yes, matatandaan din na isa sa pinakamaraming biktima dito ang Cebu City kung saan isa din dito maraming nagsalanta ng mga mga bahay at problema din dito ang kuryente kung saan isa din ito ginagamit sa mga equipment ng vaccination site dito sa Cebu City. Bombo Dave. Bombo Frechi, kinukonsidera din ba ng lokal na pamahalaan sa kasalukuyan yung pag-iikot sa mga sinalanta mismo talaga ng Bagyong Odette, Bombo Frechi, kasi yung iba sa kanila hindi naman magawang maiwanan yung kanilang bahay, yung mga nasirang bahay, Bombo Frechi? Yes, Bombo Dave, kung saan din binibigyan din sila ng pagkakataon kung kailan nila gusto magpabakuna. At kaya nga dahil nga dito sa Bagyong Odette na kung saan maraming tao ang nagsasakripisyo muna sa ngayon. Kaya naman sa yung ibang mga tao mga nakaluki sa hilagang area dito sa Cebu City, yun lang muna ang mas lalo na hinikayat ng mga gobyerno, lalo na dito sa departamento ng Department of Health, Bombo Day. Alright, Bombo Frechi, sa panig ko naman, nang tumama ang Bagyong Odette dyan sa inyo, wala bang naiulat na mga bakunang nasira? Yes, for now, yan tayo magpapasalamat, Bombo. Kung saan din dito, yung pag-monitor natin ay konti lang din naman yung mga nasira dahil sa paghagupit ng Bagyong Odette. Pero makikita din natin dito at sa pag-monitor natin dito sa vaccination site kung saan mas pinapayodida nila na pinapaubos na muna nila ang vaccination dito, vaccine, vials dito sa Cebu, Bombo, Ever. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Frechi. Yes, mula dito sa Bombo, Cebu, ako si Bombo Frechi Di Castro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1
station dito sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo. Samantala, aabot na sa 3.5 billion pesos ang pinsalang iniwanan ng bagyong Odette sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao noong nakaraang linggo. Ayon pa sa Department of Agriculture. Sinabi ni DA Assistant Secretary Noel Reyes mula ang datos na ito sa 10 apektadong rehiyon na kinabibilangan nito ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Luzon, Eastern Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Davao at Caraga. Ayon pa kay Reyes, naglaan na ang DA ng 2.6 billion pesos para yan sa rehabilitation insurance at loan para sa mga magsasaka at mangingisda sa mga apektadong rehiyon. Dahil sa maagang abiso sa agriculture sector hinggil sa bagyong Odette, sinabi nito na ilang mga magsasaka nagawang may salba ang kanilang tanim na mga mais at palay. Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, ang publiko naman ay muling pinapaalalahanan sa pagsunod sa minimum health protocols matapos na tumaas ng bahagya ang positivity rate dito sa National Capital Region. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Ever o Bombo Jane, todo panawagan ngayon ang Octa Research Group sa publiko ngayong Pasko at bagong taon na sundin itong minimum public health standards. Kasunod na rin ito ng bahagyang pagtaas ng positivity rate o itong bilis ng hawaan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa National Capital Region. Sa kanyang report, sinabi ni Octa Fellow Dr. Guido David, ang positivity rate sa region ay tumaas sa 0.77 noong December 16 hanggang 22, habang ang positivity rate naman sa NCR ay nasa pinakamababang antas noong December 12 hanggang 18 na nasa 0.62. Naniniwala si David na ang pagtaas ng kaso ay epekto na rin ng holiday season. Posible ito rin na umano ang simula ng pagbabago sa trend ng naitatalang kaso ng COVID-19. Nakikita rin ni David na tataas pa itong hawaan dahil sa pagdami ng social gatherings. Hindi naman daw dapat itong ikabahala pero kailangang isaalang-alang pa rin itong mga health protocols habang nag-e-enjoy sa holiday season. Wala rin daw malinaw na projection itong Octa sa magiging sitwasyon hanggang sa unang linggo ng Enero. Pero lagi naman nilang i-evaluate ang sitwasyon sa susunod na 2 linggo. Kahapon nang naitala ng Department of Health ang 288 na bagong kaso ng COVID-19. Sa ngayon, nasa kabuang 2,837,903. Itong naitatalang kaso ng COVID-19 sa bansa at 9,251 itong aktibong kaso. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Mga biyahero naman nais humabol sa Pasko sa kanilang mga probinsya. Magdamag pa pumila sa PITX. May nakuwang detalye ang Star FM Manila. Magdamag na pumila sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ang mga gustong umabol sa kanilang mga probinsya para sa Pasko. Ilang mga pasahero ang natulog na sa upuan habang nagpapakasakaling makakuha ng tiket pauwi. Papuntang Naga, Dagupan City, Bicol at Batangas ang ilang mga naghihintay na pasahero sa naturang terminal. Karamihan ng mga biyahe ay pre-book na, lalo na papuntang Bicol. May mga biyaherong may dalang malalaking bagahe na pasalubong sana sa kanilang mga pamilya sa probinsya at umaasang makauwi pa rin kahit papaano. Pahirapan naman ang pila at pagkuha ng tiket papuntang Bicol at Batangas Port. Ayon sa pamunuan ng PITX, ito ay dahil maraming bus ang na-traffic sa may Batangas City at Bicol, kaya pahirapan din ang dating ng mga bus sa Metro Manila. Dahil dito, nakikipag-ugnayan na ang PITX sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa pagbigay ng special permit para madagdagan pa ang mga units ng mga bus na babiyahe ngayong Pasko. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Tumaas naman ang presyo ng ilan sa mga Noche Buena items ngayong 2021. Ayon po yan sa presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated na si Steven Cua. Ayon kay Cua, ang nagpapataas sa presyo ngayon ay ang supply at demand distribution. Mayroon aniyang mga supplier na nagtaas ng presyo sa pasta, spaghetti packs, kape, manok at hamon. Pero wala naman aniyang naitala na pagtaas sa mga delata. Sinabi pa ni Cua na sa harap ng COVID-19 pandemic ay mas maraming mga tao sa ngayon ang namimili sa mga mall. Pabugso-bugso naman aniya ang dami ng mga taong namimili sa mga supermarkets.
Maglalagay na ng checkpoints ang Commission on Elections si COMELEC sa election period para ipatupad ang GANBAN upang matiyak ang kapayapaan at kaayusan sa pagsasagawayan ng 2022 polls. Ang COMELEC sa pamamagitan ng Resolution 10741 ay nagtakda ng mga alituntunin para sa pagsasagawa ng mga checkpoints sa buong bansa sa panahon ng halalan na magsisimula yan sa Enero 9 hanggang Hunyo 8 taong 2022 o pagkatapos ng halalan. Dapat mayroong kahit isang COMELEC checkpoint sa bawat lungsod at munisipalidad ayon sa guidelines. Ang checkpoint ay pamamahalaan niya ng mga tauhan ng militar o pulisya. Visual search lamang kinakailangan sa checkpoint at hindi na kailangang buksan ng publiko ang kanilang G-Love compartment, trunk at bag. Ang manning personnel ay hindi maaring pilitin ang sinuman na sumailalim sa isang physical o body search sa kawalan ng anumang batayan ng isang tao ay nakagawa, malapit ng gumawa o gumagawa ng isang krimen. Magugunitang ang mga lalabag sa gun ban ay huhulihin ng mga otoridad. Samantala, mga relief goods naman doon sa Dinagat Islands halos nagkukulang na rin daw dahil sa pahirapan ang pagtawid ng mga ayuda papunta sa kanila. May update si Bombo Marlene Padiernos. Nauubos na ngayon ang mga nakaimbak na relief goods ng Dinagat Islands na mula pa sa mga provincial government nito. Ito ay dahil sa pahirapang paghatid ng mga relief goods sa nasabing isla na isa sa mga lubhang naapektuhan ng Bagyong Odette. Dahilan kung bakit minamadali na ng LGU ang paghatid ng mga tulong sa mga mamamayan dito. Paliwanag ni Dinagat Islands Governor Arlene Kaka Bagao, lahat kasi ng tulong na ipinapadala ay dinidiskarga muna sa Surigao City bago ito ipadala sa Dinagat Islands. Bagamat sunod-sunod anya ang pagdating ng mga bulto-bultong mga relief goods para sa mga kababayan natin na lubhang naapektuhan ng kalamidad, ay malaking pagsubok pa rin sa ngayon kung papaano at ano ang gagamitin para maipahatid ang mga ito sa isla dahil sa mga nasirang mga bangka makaraang tumama ang Bagyong Odette dito. Kung kaya't humihingi na rin anya sila ng kaukulang tulong sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at iba pa upang magpasaklolo sa pagpapabilis ng paghatid ng mga relief goods sa nasa 23,000 mga pamilyang naninirahan dito. Bukod dito ay sinabi rin ng gobernador na paubos na rin ang krudo ng Kapitolyo para sa mga generator at diesel ng mga truck na nagbubukas ng mga kalsada. Samantala, lubos naman ang pagpapasalamat ni Governor Bagao sa mga nagpapadala ng mga tulong sa Dinagat Islands at siniguro naman ito na makakarating ang mga ito sa mga pamilyang sinalanta ng Bagyong Odette. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Bangko Sentral ng Pilipinas tiniyak na may sapat na cash kahit sa mga lugar na tinamaan ng Bagyong Odette. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Nakikipag-ugnayan na ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga lokal na bangko na nakabase sa mga lugar na pangunahing tinamaan ng Typhoon Odette. Ito'y kasunod nga ng mga impormasyon na kinakapos ng cash doon sa mga lugar na apektado ng naturang nagdaang sama ng panahon. Ayon sa Bangko Sentral, sapat naman talaga ang pera sa nasabing mga lugar. Yun nga lang ay offline ang ilang mga bangko at hindi magamit ang ibang mga automated teller machine dahil nga walang power supply. Pero may mga hakbang na umanong ginagawa para dito upang manatiling sapat ang nagsisirculate na pera sa naturang mga lugar. Layunin ng aksyon ng Bangko Sentral na mapanatili ang kalakalan kahit nga sa mga hard-hit areas upang manatili ang pag-usad ng ekonomiya sa gitna pa rin ng kinakaharap na kalamidad at gayon din yung COVID-19 pandemic. Layunin nito na mapalakas ang ekonomiya hanggang sa pagpasok ng susunod na taon at maging normal lamang ang takbo ng kalakalan kahit dumaan sa matinding sakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, 7 naman patay sa diarrhea outbreak doon sa Siargao Island. May update ng Bombo Radio Booth 1. Umabot sa 7 kataong patay sa diarrhea outbreak na naitala sa ilang bayan ng Siargao Islands, particular sa mabayan ng Dapa at General Luna, kung saan makikita ang Cloud9 na siyang dahilan na kinikilala itong surfing capital ng bansa. Ayon kay Bombo Siargao correspondent Alexander Moral, ang naturang bilang ay base na rin sa pagkumpirma ng Vice Mayor ng General Luna as of alas 9 kagabi. Ang mga biktima ay mula sa mahigit 130 kataong na ospital dahil sa outbreak
outbreak dahil sa kawalan na rin ng source ng malinis na tubig inumin, lalo na't sira ang 98% sa kabuuang isla. Inaasahang mas lolobo pa ang bilang kung walang makarating kaagad sa kanilang tulong, lalo na sa mga food at water supplies. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, Bombo Lilibas Ruiz, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pinsalang iniwan pa ng Bagyong Odette sa mga infrastruktura at kabuhayan sa Puerto Princesa, Palawan aabot na sa mahigit 360 million pesos. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang panayam ng Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa mahigit 360 million pesos ang iniwang pinsala ng Bagyong Odette sa infrastruktura at kabuhayan ng mga residente sa Puerto Princesa City, Palawan. Sa kabila ng relief efforts ng mga opisyal ng national government, umaapela pa rin ang mga residente ng karagdagang tulong. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Father Eugene Olivera, spokesperson ng Apostolic Vicariate ng Puerto Princesa, Palawan, sinabi nito na halos na wipe out ang Palawan sa mapa ng Pilipinas dahil halos tubig baha na lamang ang makita sa lugar. Sa kabila ng pagbalik ng linya ng komunikasyon at kuryente, hindi pa rin estable ang cellular signal ayon kay Olivera. Ayon sa naging rapid damage assessment ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang City Engineering, City Veterinary Office at DPWH, aabot sa 365,301,400 pesos ang naging pinsala ng bagyo sa lungsod. Ang extent ng damage is more on the north area. Ang city proper damage is more on trees, ang kuryente, communication, wala sila communication. Si Father Eugene Olivera, yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nasa 30 na milyon residente sa isang lungsod sa China ang isinailalim sa mahigpit na lockdown dulot yan ng Omicron variant. Maraming mga pagbabago ang ginawa ng China dahil sinasabing pagdagsa ng maraming bilang ng COVID-19 dulot na rin ng Omicron. Sa kasalukuyan, pinagbawalan na ang mga tao sa pagtipon-tipon at pagsagawa ng mga gatherings sa pagdiriwang ng Kapaskuhan doon sa China. Mga kabombo, mga Star Nation, sa ating Christmas countdown, 11 hours na lang at 30 minutes, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Water treatment facilities pinadala na rin sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Mga napaulat na nasawi dahil sa bagyong Odette ay umabot na sa 326. Ayon po yan sa NDRRMC. Ang vaccination naman kontra COVID-19 para sa second dose lang patuloy pa rin kahit hinagupit pa ng bagyong Odette ang Cebu City. Samantala, ang publiko muling pinapaalalahanan naman sa pagsusunod sa minimum health protocols matapos na tumaas ng bahagya ang positivity rate sa NCR. Ilang Noche Buena items naman tumaas ang presyo ayon yan sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Doon naman sa Siargao Island, 7 ang patay dahil sa nararanasang diarrhea outbreak. Sa ating international news, nasa 13 million residente naman ng Shan City ang isa na ilalim sa mahigpit na lockdown matapos makapagtala ng 52 bagong kaso ng COVID-19. Samantala, ang NBA superstar na si Anthony Towns ay isinailalim na rin sa COVID-19 protocols matapos nga na binabantayan siya dahil sa COVID-19. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At
Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik naman kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 32 minutos na nakiligan sa tag ng alas 12. Sa aton nga bago na ninyo nabatian ng Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga panumbalik banwa, kuhaon na natin ang report gikan sa kay Bumbo Dennis Rubica. Ini may kaintanan sa pag-distribute sa mga portable generating sets sa mga LGUs nga napiktuhan sa bagyong si Odette. Tubtub subong wala pa sang kuryente, madulom ang ilang Paskwa karon sa tungang gabi. Mabalik kita banwa pagkalikat ginamang sa pinakamang importante nga mga panumdum. Standby! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sininga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok, ilabi na subong na. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuanay sa 44 minutos sa nakaligad sa tagdag alas 12. This time mga kabiyanan, kuha na ito report ni Bumbo Dennis Rubica. Ining may kantanan sa pagpanghatag sa mga portable generating sets para sa mga LGUs nga lubos nga napiktuhan sa bagyong si Odette. Pangkulang ini pang sapin-sapin banwa madugayan pagka ma-repair ang pila ka mga linya sang NGCP
bangod nga may pila ka mga tag-iya sang duta nga ginatindugan sang tower nga nagkalatumba hindi magpasugot nga magsulod ang crew sang NGCP sa ilang property agud i-repair ang natumbang nga mga tower. Sa isyu nga wala pa kuno sila mabayaran sa gobyerno sa duta nga ginbugsukan na sang tower sang NGCP. Di sadya ni. Kuha ko na yung report ni Bombo Dennis Rubica sa Pia Kalilla. Bombo Dennis, please come in. Bombo Dennis. Okay, go ahead, Bombo Dennis. Yes, bumudan sila ko may kapina 18, no? Ka mga portable generator set nga na pang distribuer ang ating provincial government sa mga LGUs, no, nga affected siling bagyo nga si Odette Bombo Dano. Ining mga portable genset actually na temporaryo na ginapulang sa probinsya sa mga banwa kag syudad, no, nga so far wala pa sa supply sa kuryente especially no, sa ilang nga mga disaster reduction management offices bumuda, no? Kaya kanabo kung ba sumapuloy na ton nga sa nga toting kakinabla sa kuryente especially sa pag-charge nila sa mga cellphone for communication, pag-charge nila sa mga emergency lights, no? Sa gabi-gabi wala pa sa supply sa kuryente, no? Muna ang isa sa mga actually sang nagligad pang adlaw o sang ligad nga Miyerkules, no? Ay ning 18 ka mga portable genset ginpang dulong na ini sa probinsya naton dito sa southern part sang ato sining probinsya permanente sa area sa Kabangkalan, Ilog, Gawayan, Sipalay kag Hinubaan. Udan kay tuloy sa Ilog 10% lang, no? Sa Banwa dira portion lang. Sige, interview natin sa head sang CDR na Municipal Reduction Management Office ng Ilog na si Gideon Padilla, no? 10% lang dahil nasupplyan sa kuryente. Sa Kabangkalan, dumayara naman mumudan, mga gamay pa lang, no? Mga 10% pa man sa area sa Kabalan na balik na sa supply sa kuryente. So, sa iba niya sa Kawayan. Bombo Dennis, yes? na mabulubod lang, siguro 100% ang pag-energize sa mga lugar nga apektado o kung na kalagubang linya. Kaya may mga tower sa NGCP nga hindi ma-repair subong, kaya hindi makasulod ang mga crew, kaya hindi pagpasudon sa tag-iyasang luta ang ginatindugan sa tower. Kaya ang issues na diri, wala pa kung sila mabayaran sa gobyerno sa duta. Amo na bumudan, yung problema daya ang aton nga ultimo yung motora mo na masupre ka magamunay. Ti daw tinunto naman na ang actually ang inayang issue na hindi pagbayad kay man hindi pa na mabayaran kay daw ginakaso pa na subong siguro bas hindi maghilisan to iya siguro sa presyohanay. Si kalamidad niya bumudan na mayo kon wala naman niya sang kung sa bagay ila man ay kinamatarong kay ila man ang kadutaan pero daw wala naman sila sang wala naman sila sang balatyagon sa mga katawhan nga masa nga nagasuffer tungkol sa sini nga mga tinion. Okay lang na sila kay may ilagro nga puluyan, may mga generator. Sakto na. Tisig ko kalamidad niya, may ko normal lang circumstantial na kahit okay lang labi. Kalamidad niya sila gusto na magatumba ng mga mainline naton, mga poster sa kurente. Kahit bagyo niya mo, dapat kuhan lang ng konsiderasyon bumudan. No? So mga siling tangati, isa ini sa mga tikang sa aton nga provincial government, kaya bisan pa paano, samtang gina-repair amat-amat, ang pabalik ang linya sa supply ng kuryente, amo ning hatag na sa portable. Protein yung mga portable genset, pangwala ni, pang-charge lang no? Especially sa may opisina sa local disaster risk reduction, amo nang ginapang butangan dira kay para mapumuluyo, maka-charge din ko sa ila sa mga cellphone kag pila na ka mga chargeable equipment na may mga emergency light, flash lights nga ginagamit na sa tiyo niya sa pag abot ng siyang gabi ang ati mabulubod na yung mga magyosira para iyang
magkagihimo sa normal nga bulator sa diyon sa kagabiho. No? So magluwas sining 18 ka mga genset, portable genset, nga halin sa probinsya. Actually, muna klaro ni Provincial Administrator Atty. Fred Diaz, nga ni daw pahulam na sila. Nga after abi matapos, mabalik ng supply ng kuryente normal, so yung mga genset nga pahulam sa mga LGUs, ibalik Manila sa ato niya probinsya, kaya gamiton man no? Sa mga kalamidad naman nga posible, no? Mag-igo sa aton sining nga probinsya. Magluwas sining 18 na mga genset nga na pagdistribuar, may ara pa bumudan dugang sa aton Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz, kaya may pila pa ka mga LGUs talay bumudan ng Ibi Magalo na healing facilities natin bla. Kaway naman na tao. So may ara na 3 ka mga portable generator nga naka-standby, so gamiton mo na. Idugang ni augment sa mga LGU pang ikinansang dugang nga mga generator sets sa bumudan. Ang mga hospital nga na-energize naman niya. So kung may mga standby ng mga portable generator, gamiton mo na. Hatag mo na, ipaula mo na, especially sa mga nagkakinan nga mga LGUs. Kaya ining motor bumudan, sila ito magluwas sa paggamit sa mga pag-charge sa mga cellphone, kaya mga chargeable equipment sa mga water, like sa mga tubig lang, mag-direct ka sa tubig, masaka ka tubig, so pwede mo na magamit, kaya ibalang tamamudan sa mga calamity area. Number 1, kinagpid ang tubig mo, supplies ng tubig, mag-purify ka na sa tubig, or mag-pump up ka sa tubig, kumula sa kurente, kundi hindi makapasuyok sa tubig to, hindi makasupply sa pumuyo. So kailangan maning mga generator sets. Pati may iba magaling bumudan ng mga LGUs mo niya nga daw magluwas niya sa pagi sa itong probinsya. May harap ng sa diretso man. Ginapulang ng mga gamit, mga equipment like yung mga chainsaw. Ginapulang sa mga LGUs. Kamo na ginagamit naman augmentation man bulig sa pagpangutod sa mga kahoy. Hindi maging man na 100%. May mga sa mga interior areas, sa mga interior roads, sa mga barangay, may mga kahoy pa yung dapat pag-clearing mo. No? Sa mga iba mga chainsaw ng mga LGUs, wala man nila nagamit, pinapaulaman nila. Sige, pag-augment man nila sa mga banuhan sila rito yung nagkinanan sa sininga mga equipment bugdak ko lang probinsya at gani doon nagpadala to sing bakko sa may area sa Isabela, kaya may isa tapos ako nga puno sing kahoy gid nga tumba, kaya mabudlay bala hakwaton, kay kada ko dako sa ganan sang bakko. So ato provincial government nagpadala to para pis mapahigad, no, kaya ito sa pangkat na niya bumuda ng mga sanga-sanga sini, kuting dako nga puno iya kung mabugat kaya lagi sing equipment, no? Pero kapadala naman ito probinsya sa Noscaito Diaz, no? Sa iban pa. Kay from time to time ko may mga LGUs man na nag-request kay Jatan probinsya sa augmentation, kasmente mga gamit, kag manpower, no? Para mapadasig man ang pabalik sa normal nga gawi sa ato mapumulo, pratikamente ang supply sa kuryente. Bombo, Daniel. Pamatenta si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. Okay, daliin lang bumudenis. Kaysa ito bumudan na magluwas yung mga genset, no? May pila pagid ang problema subong iya gid kuryente gid, yes. No, kay kapit pa subong iya subok yang ning pagselebrar naton sang Paskwa, Noche Buena, do ka subok-subok siguro kun kadulong ang aton yang puloy Ito na bumudan, di mo makita nga ipat-ipat sa Christmas lights, sa mga Christmas tree. So actually kaya mabalik yung mga supplies ng kuryente bumudan, tining kinanon sa tubig bila mabalik man ni kay mandar ang mga motor pump dira, ang mga purifier naton dira, gabaligyan na sing tubig nga purified water.
di maka-produce man sila sa purified water, magamit mas mapulo, may bakla na sila. At least hindi na sila magsirig sa mga ginadala pa na bulay, mga bottled water, mga kinontainer sa tubig yung ginapadala sa ato probinsya, sa mga banwa dira sa store nga bahin sa aton sining probinsya. Kay mo man kilanon mo once mabadasig yung mga amat-amat pabalik ang supply sing kurente, sunod-sunod naman yung amat-amat, no? Nga masulbar ang ibang tagin nga mga basic needs ng aton nga mga pumuluyo. Siling ko ang normal mga supplies ng tubig, at least no, aning mga commercial area, commercial establishments, while abot ini mga yung gabay like ni mga kolokarinderya sinikit ibumudan ko brad out di ka ba sila yung cater pa sing ilang mga customer sa gabi sila maghapon kung ba supply sa current at least no ang mga negosyo amat-amat naman nga mapabalik bombo dan no so sige kidaw alang-alang ang audio niya di sige bumulasan muna sila to na 18 na mga portable genset ang dala na sa aton probinsya gabit kara na sa mga GUs naton dira sa southern parts ng probinsya kag may augmentation pa ni no kay samtang hindi pa mapabalik dako nga supply sing kuryente amat-amat na dai pang bigyan ni mga LGUs no for emergency use lang like charge no sa mga communication equipment para man niya sa mga pumulo kita bumudan to sa kabangkalan to sa DRMO office ni Labo. 24 oras ang pilahay isang pumuloy ito na nag-charge lang sa ilang siling mga cellphone, chargeable flashlights, mga emergency light nila, nga ilang na magamit sa tinion niya sa kagabihon na pamadanyan. Sa mga pilaton, dugang mga update, a day, 1 week to 1 week kahapon. Isa kasimana, isa kadlaw na subong after nga nag-igo si Baguio Odette diri sa Negros Occidental, particularmente sa sur nga bahin sang aton nga probinsya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Ang probinsya sa Negros Occidental naghimo sang pamagi para nga at least bisan may chargingan na lang sa mga cellphone, may ara kita kwaon o may ara kita saksakan sa aton nga charger. Sa mga LGUs nga wagid kuryente, may gipadala nga mga portable generator set. No, para nga maka-supply sa kuryente bisan hindi man tama ka dako abi sa kuryente nga masupply niya, at least may aragid sa mga kultura naton nga magasaulog sa Noche Buena karon masyado gid kadulo ang inyong kagabihon kay tungod nga sa mga wala pa ya magbalik ang kuryente. This time ko nato lang report ni Bombo Ann Sindol Surilia, ini may kantanan sa mga displaced vendors nga ginatagan anay sang ligwa sa katon nga sa city government nga makabaligya sang prutas kag iban pa sa palibot sang Bacolod City Public Plaza. In the siguro in the spirit of Christmas. Tigi natagaan sila sang permiso nga magbaligya banwa sang mga prutas na sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. At least bisan sa once in a year lang nga makagulo ganansya man sila kag makapatigaman sila sa ilang palangitan-an dira sa palibot sang public plaza. Pero pagkatapos ang Christmas, hindi naman ay pagbaligyaan, hindi naman pagplastaranda, kaya ang plaza is plaza, ginaya. Now, this time, kung na nato ang report sa piyak na linya Bombo Ann Sindol Surilia, please come in. Bombo dan 35 ni ka mga displaced ni sang tanalikdan nga mga vendors sa syudad sa Bacolod atong sa clearing operation sang DILG. So ginhatagan ni sila tsansa nga this time sa Christmas kag sa New Year makabaligya sila no. So 35
Bombodan, no? Palibot na sa public plaza, mga baligya prutas, no? Amo na siya Bombodan. So ang iban dira may mga RTW pero iban way pa man naka-set up. Ang naka-set up na subong base ganin sa aton video ang dira iya Bombodan sa may prutasan nga sa palibot sa public plaza. Again, ini sila nga mga vendors dumduman mo to Bombodan nga di nangin maukob man to ang clearing operations, especially sa mga vendors, mga sidewalk vendors, kaya hindi man pwede sa mga sidewalk Bombodan. So amo ning silang ginhatagan sang chance ang syudad sa Bacolod sunugan ni sa pagpayag sa aton sa Bombo Radio ni Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda. So amo na siya Bombodan ang ining paghatag opportunity sa mga vendors. Pamatian ta Bombodan ang kabahin sa aton iyang interview sa kay Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda. Sa pobra ng ilang structure. Okay. Oo. So pila again, sir? Mga 35. 35 ka bilog. Dayon, ina sila diin kadampi, sir. I mean, ano galing ang street na dira ka pwede sila makabaligya? Gonzaga Street. Gonzaga Street. Halin sa Ano yan, sa sanuhan na. Oo. Para sa Bacolod Downtown Vendors Association. Okay. Ang sa Gatuslao Street, sa Bacolod. Gatuslao Vendors, ang sa Sanuan, sa Old Downtown. Okay. Bakod ba? So 35 sila tanan ka bilog. Ang sa dira sa may Sanuan. Okay. Ang sa Gonzaga gali. Okay. Para sa putasan. Pero I doubt inang wala kasi iban kapatindog structure. Okay. So saan open na sila mga patukod? At siga matamat naman sila kay Okay. banda siguro basi kung maglapit na lang ang New Year mong patukod. Oo. Pero sir, sa saan sila ginatagan permit? Nagligad pa. Nagligad pa ng last week pa. Okay. Dayon sa saan sila dapat magsugod? I think after sang kaya ila duration is still December 1 to 31. Okay. For Christmas and for New Year. Oo. Okay. So like every year, tama ni sir, no? Ginahatag sa ilang chance, no? Ng mga vendors. Oo. Just, ano mo lang ang inyo, sir, nga do... Plus pagid natin ang sa subong, may ordinansa. Oo. Oo. 968 nga ang Bacolod Public Plaza nga sidewalk ipabaligyaan sa mga vendors na identified sa City Mayor's Office. Pwede sa baligya. Okay. So may ara na gid na standing ordinance. Ano again ang inang ordinance, sir? Ang ordinance nga ginaalaw ang mga vendors nga magbaligya sa sidewalk sang public plaza. Oo. Pero i-identify sa mga sang mayor's office. Okay. So ang aton pag-identify sang mayor's office kinanglan ang asosasyon registered sa either SEC, DOLE o CONCDA. Then accredited siya sa city. So that the city would know that nga they are operating in Bacolod City. Okay. So muna ang mga requirements. Kasi ang makabaligya kinanglan member nila. Member sa association. Okay. Kasi ang na-identified natin yung association nga na-displaced during sang implementation, sang pag-clearing sang DILG sa mga street and sidewalk. Amo na yung duwa, ang bakod ba kag ang CGPA. Okay. So sila na subong gakuparda subong. Okay. Labot to ang sa iya sa simbahan nga ginayo para sa ilang livelihood, no? Project. So ang portion nga may portion sa Gatuslao and ang kalabanan kag ang bilog nga sidewalk sang Rizal Street, no? Along Rizal Street konting LTC and Cathedral. Okay. Sir, luwas ni syempre ang mga firecracker vendors sa ato ang ginhambal natin mo sa last time. Okay naman, no? Nagsugod naman sila sa pagbaligya. So ay na to sang problema, sir? Oo, after nga na-comply nila ang mga necessary requirements, subong, nagabaligyan na sila. Kaya na-approve na sa RCSU 6, nga Region 6 sabi, nga taga
ano sila sang permit gidya like retailers permit no kay ang requirement kinahanglan may structure na nga na-inspect ang Bacolod City Police no kay Bureau of Fire as a recruiting agency sa LGU as per City Ordinance 511 nga kinahanglan i-recommend sang duha ka agency ang Bureau of Fire and Bacolod City Police. So kag i-approve ang ilang special permit as retailers ang firecrackers and pyrotechnics. So amo na siya ang mga requirement kag antes i-approve ang ilang retailers permit. Sir, speaking sa agento sa pagbaligya prutas lang gid na dapat ibaligya nila dala sa plaza, why na iban pa aning mga ginalaw? Ang sa Kwan, ang sa Gonzaga Street. Pero ang sa along Gatuslao, mga ready to wear kag mga mga accessories muna. Dayon ang sa ang sa San Juan amo man. So ano nang place along downtown area amo na sila ang butang dira. Oo. Sir, anong rules sa dira? I mean, anong ginapanumdum nyo na sa mga vendors? Ang lang bilang bulig sa ila sang ilang pangabuhian kaya na-display sila sa downtown area tungod to sa pag-implementar sang memorandum circular sang DILG. So kadugang ipamaskwa sa ila ang pwede sila makabaligya. Okay. They are considered enterprising poor. No? Nga bisan ang abi pati gayunon mo obra ang negosyante nga gagmay nga ini daw gabalik sila gyapon nga gusto nila magbaligya. No nga nagawi man nila bala nga gusto nila ang source of income nila amo ang pagbaligya no hindi nga silang imang employer sila so gitawag namo na sila mga enterprising poor no ang ila gawi kag amo ila nga namutan niya nga means of livelihood so daton sila ginap. Okay, Bumbuan. Nabatian nato no si Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda. No? So, amo ni so far, Bombodan, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Report gikan sa Bacolod Government Center. Nagdulong sa inyo sa oras, 8 minutos ang kaligad sa tagnang alauna. Sa aton nga pagpanumbalik banwa, kuha naman naton ang dugang pagid nga report. Upod sa kay Bumbo upod sa kay Bumbo Andrew, Franz Andrew Burgos, ang paandam sang PNP Region 6. Sa aton nga mga kauturan, sa aton tanan sa sining pagsaulog sang Paskwa. Pagkaligad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online selling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. Sa
Kano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa doon ang pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuanay sa Uddo. This time kao na naman nato ng report ni Bombo Franz Andrew Burgos, paandam sa aton nga PNP sa sininya pag-celebrar naton sa nga Pasko. Yari report, Bombo Franz Andrew Burgos. Please, come in. Amoy sa bumudan sa buong ang isa man sa mga ginahulat man nga adlaw, no? Especially sa mga mapatigulang mo, no? Kung mga kabataan man bumudan ang adlaw sang Pasko. Pero bumudan ang inang adlaw, no, may mga insidente ginagyapon nga hindi naton maligar bumudan o kung hindi naton ma-expectar kay ang kalabanan sa aton subong, no, may mga naga-out of town dala bumudan o kung mga naga-silmasiling naton nga naga-bakasyon, no, sa ibang nga mga bahin sang probinsya o sa ibang pagin na parte man sang pungsod. Dire bumudan nagasulod diri sa aton, no, kung naghatag mismo sang paandam ang mga kapulisan, no, especially sa bahin sang Police Regional Office 6
matapos nga may pila na ibang butan sila nga mga na-record man nga mga incidents kung balik doon to nato na mga nagliligan nga mga tinuig nga especially ibang butan sa mga mga insidente bala no kung mga krimen kaangay sang kinawatay kag kung ano pagkita wala ibang butan nga mga untoward incidents during the time no o kung napag-abot sang adlaw sang Pasko. So diri mismo ibang butan naghatag mismo sa paandamang spokesperson no sa PRO6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles nga nanong nga di bumbudan sa pagmangin na mapinantayon gid kada isa sa ato no ibido nga ara kita bumbudan po sa kasadya o kung sa nasigni natong bing kapistahan man mismo kag pag celebrar man natong bisa mas ang kaadlawan sang makaako bala bumbudan no pero hindi kita magkalipat kay because bumbudan may ara yapon nga mga malain bisan tinutuyo o kung may mga gusto man bing nga mga pag-obrahon bi bumbudan nga mga illegal no ang mga pila ka mga persona diri sa aton. So siling mismo bumbudan sa tagpamaba sa PRO6 nga dapat gid bala bumbudan especially kung maglakat bala bumbudan o kung bayaan di ang balay kay subong di bumbudan damo ginidaan nagapadulong sa mga malls o kung mga out of town no mga tagpila ka adlaw sila bumbudan antes balik sa ilang balay no after sang Christmas day no kaya diri siling mismo sa PRO6 spokesperson nga dapat gid bumbudan no siradaan gid ang balay ilakit sa maayo ang balay na hindi niya dapat yung pagpabayaan ng balay kung before yung maglakat bumbudan dapat securon gid bumbudan ang mga pertahan bintana kung nakalak kag ang isa pa gid bumbudan sa pinaka-importante kung may mga nakasaksak padating nga mga talaksakan dabi o kung mga mga appliances trabla bumbudan nga nasaksak pa dira no so mo na nga dapat sila panggabuto no kay wala labot ding may mga kawatan sa bumudan base bala malala pag ang sitwasyon base kamo ang ukod ang makontrol nato ang masunugan so mo nang mga butang nag-isagit sa mga ako sa mga mayor gid nga mga pahanumdom sa PRO6 kad di ba pag bumudan ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles nga dapat especially no sa mga lakat sila sa mga malls mangin vigilante man sila bumudan kay may mga pila gyapon nga makotoran nga mga pickpocketers bala no nga damo gani sila subong bumbudan naglinapra sa pila ka mga malls sa diri sa aton subong no kag nangin ano na ni siya may pila naman ka mga tuig nga naglilipas nga naghatag ang leksyon sa aton nga mga kauturan nga nangin biktima sa mga pickpocketers no sa muna bala bumbudan nga mga reminders ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles kag dapat kung mag-posting bala sa mga photos bumbudan hindi mag-post on the day no nga dapat mag-post Andrew, no? Yes, bumbudan. Ang ibanda gasiling niya kuan siya heading to Omuri for a vacation. Yeah. Kita na yun balang na yung tao sila balay. Oo. Correct yan bumbudan. ATM. Ang social media daan bumbudan tidasig na yung bumbudan maglaptas ang mga laragway dira o kung mga information. No? Ang kung may friend kinabi karon nga nakita niya oy wala balay nga mo ni na no so pwede ta ni masulod kay wala sang tao subong atot sila sa amuning nga lugar sa malayo sila nga lugar sa mga blabong budan isa ina sa mga reminders kid mga actually simple inabong budan nga mga reminders pero dako inabong budan nga impact sa ato no especially sa mga kauturan naton ding nga subong sa malayo nga lugar o kung wala sa ilan nga mga panimalay bumbudan but sining ganit sa PRO6 no ilagi ning ginitingoan bumbudan nga maging zero crime rate bala ang ining Pasko o kung ang 2021 Christmas Day bumbudan kag hasta sa New Year's Eve bumbudan no so mo gina mismo ang target sa PRO6 no sa nasakupan din sa Western Visayas nga maging mas less ang krimen o kung mas may nagiging bumbudan nga maging zero rate ang crime sa sining holiday season diri sa aton sa Western Visayas bumbudan. Okay. Yes, so madami doon nga pahayag ang pagpamabas ng PRO6 ni si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Bilog ng Western Visayas ang aton nga mga kapulisan na nakadeploy na sa mga different areas, no? Different strategic areas para mapaluntad nato ng kalinong pagkatawhay sa pagsilibrar naton sa Christmas subong 2021 and of course para sa palabuton nga bagong tuig. So, despite nga ang aton mga kapulisan, gina-encourage man nato ng aton mga kauturan nga sila man mismo dapat mag-cooperar man kag magiging alerto kag vigilant sa ila respective areas of responsibility.
And kung may nakita sila nga mga kamalamalahan, i-report sila yun sa aton nga mga kapulisan or sa nearest police units para matagaan sa aksyon. Oo, okay. Pero sir, we know naman no, nga halos laban sa ato ng mga kauturan, doon sa ila, out of sound, Sir Solid. Sa subong, nanarisari ang aktibidades ng aton nga mga kauturan, no? So, dapat hindi nila pagkalipatan ang ilang safety and security. Hindi lamang initrabaho sa pulis, pero sila mismo, dako ini nga factor. So, dapat sila man mismo maghahalong para masaulog nato ng Pasko at ang malinong pagmatawhay. Okay. Sir, bali, ano ni sir ang impossible mo mga reminders, maybe sir, no? Especially sa mga kauturan, di para matumod nila, kung sino ni ang mga persona nga may mga malalain na tinutuyo, Sir Sol. Una-una, sir, for example, na itong mga kuturan, sa mga malls, no, or sa different areas, pagalin nila sa ilang mga panimalay, dapat siguraduhin nila nga sirado ini ang mga portahan, bintana, para hindi sila makawatan. Also, i-unplug man nila ang ilang mga appliances, wala sang kandila o king na nagasiga para hindi sila masunugan. So while nga nasa mall na sila or sa different areas, dapat watch out man ni sila sa ilang mga valuable nga mga bagay, sa ilang mga jewelry para hindi sila ma-snatch or hindi sila ma-pickpocket. And also, tama gid sa dako man sang ilang role considering ang aton nga mga probable criminals nga nagapantay lamang ini sang mga oportunidad. So sa aton mga kauturan, dapat watchful gid sila kag hindi nila pagtagaan sang oportunidad ang mga probable criminals. So, dako gid ini ang ilang mahimo considering sila ang pinaka-main na actor dire kung sa diin na pagintagaan nila ini sang oportunidad, possibly no nga iguan gid sila sa mga malain nga mga tao. So dapat alerto sila pagapot naman sa pag-report nila sa mga hindi maayo, no? Makitaan man na nila pag hindi nila kilala kung may mga malain nga hulag, so pwede nila i-report sa ating kapulisan para ma-check din sa ating kapulisan. Okay. Pero Sir Solis, sa bahin sa PRO6, ginalauman yung mangin peaceful ang Pasko or in short sir, mangin zero crime rate this New Year or Christmas Eve, sir? Sir Andrew, kita sa Police Signal Office, himo ginato ng tanan, no, para masaulog naton sang malinong kag matawhay ang ini nga Pasko. So that is why nga nagapangayo man kita sa kooperasyon sa pulik sa aton mga kauturan nga sila man mismo magiging responsible, magiging vigilant and alert man para magpululigay kita para ma-attain nato ng aton nga handog. Okay. Sige sir, last time mensahe po binong sa aton nga mga residente ng mga pumuluyo, sir, para malikawan ang mga toward incidents, Sir Solis. So, madamo nga salamat, Sir Andrew, no? So, ginaremind din nato ng ating mga kuturan nga as much as possible, kung mag-inom sila, tira lang sila sa ila panimalay, and iputang nila ini sa ilang tiyan, hindi sa ulo, para malikawan nato ng mga posible insidente nga matabo, kay hindi natin manigar nga may mga insidente nga ang gitsuguran ang pag-inom-inom. And of course, likawan nato ng gamit sa mga firecracker. Instead nga ipakal nato sa firecracker, much better nga ipakal na lang nato ni sa pagkaon para mapusok pa kita kag malikawan naton nga ma-injured kita. So tanan ini ma-achieve naton hindi lamang sa bulig sa kapulisan, hindi lamang sa bulig sa mga concerned government agencies, but ma-attain naton ini sa bulig men mismo sa aton mga kauturan. Okay, Juanro. Oo. Yes, Bumbutan. No? So, amo to mismo ang simple lang na panomdom sa PRO6 spokesperson nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, Bumbutan. Pero dapat yun na nato niyang tagaan sa importansya, no? Kaya imbes nga haling kita sa kasadyaan, ipagpuli natin sa balaya, di maghilibiyon. Kita ka dito nga kita ang nakawatan o kung nasunugan, Bumbutan. Okay, sige. Yes, Bumbutan, para sa pangalagay sa Bumbuali, so ito si Bumbu France, Andrew Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbu! Salamat, Gid, Bumbu France, Andrew Burgos. Panumdom sa mga magalakat, mag-out of town, or di man magkadto, subong nga Christmas, mapaliwa-liwa sa Christmas Day. Mga kabyanan, ang panumdom is kinanglan hindi nyo pag-i-post sa social media
nga naglakat ka mo, nga subong halimbawa subong ka mo maglakat masing ATM, no? At the moment sa sini nga mga tinion nagasakay sa salakyan going sa kondento, going somewhere, hindi nyo pag-i-post na kay may balaan sa mga aralan na nagalantaw sa social media nga basi ula tao inyo nga balay kag isulod nila. Kag ginanglan kung maglakat gid man ang mga plugs na, mga kung mahimo pa lang i-off na lang ang i-down ang circuit breakers sa inyo nga sa puluyan para way problema sa kuryente, magkala short circuit. Kag kandaduhan gid lakan, trangkahan ang inyo nga mga pertahan kag bintana para nga masiguro ninyo nga hindi masulod sang kawatan. No, siguraduhon gid ibutang tagid permi sa safe. Isiptihon tagid ang aton nga propiedad, ang aton nga mga pagkabutang. Paagi mga kabyanan sa pagkabutang naton sang kandado kag pag-secure nga hindi magkalasunog nga basi pagbalik naton abunang aton nga puluyan. Hindi pinagusto inom sa makalubog ilimnon sa gwa, inom dira sa sulod sang balay. Sulod sa panimalay. Okay, this time mga kabyanan, ginatingwaan naton nga magka-contact na sa aton nga connection dito sa Australia si Lucio ni siya Bombo Jazz no Lucio no Lucio. Okay, sa aton nga Christmas around the world, no, makadto kita karon sa pungsod Australia. Paano sila magselebrar sang Christmas sa Australia, no? Sige, ara na okay na. Kaga mangin ka po naton karon naton nga Bombo International News Correspondent sa Australia. Nadulaan ko di sang monitor Bombo Step, no? Ang ako di monitor way na nagahuni. Okay. Sige. So, yari kita karon sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. It's the most wonderful time. Kadto naman kita sa pungsod Australia. Ukon Commonwealth of Australia, isa ini ka sovereign country nga gilakipan sang mainland sang Australian continent, sang isla sang Tasmania, kag iban pa nga mga numerous smaller islands. Ang Australia amo ini ang pinakadako nga pungsod kun area ang pagambalan sa Oceania, kag subuman 6th largest country. Sa karon ang Australia may populasyon nga nagadangat malapit 26 milyones, kag makabig ini nga highly urbanized nga pungsod kag highly developed country. Ang Canberra amo ang capital sang Australia, samtang City of Sydney amo naman ang largest city, kag iban pa nga mga major metropolitan areas nga gilakipan sang Melbourne, Brisbane, Perth and Adelaide. Scary ghost stories and tales of the glories of Christmases. Ang Australia mayara ini sang federal parliamentary constitutional monarchy, kag ginapamunuan man sa ila sini nga monarch nga si Queen Elizabeth II, Governor General nga si David Hurley, kag Prime Minister nga si Scott Morrison. Sa bahin sang relihiyon, may riya diri ang mga Kristiyano, kag nagasunod ang wala sang relihiyon, kag subuman nagapangatlo ang Islam. Amoy ning rason kun nga masami man ang paghiwat sang Christmas sa Australia, bangod sang madamo nga mga Christians. In Australia, Christmas comes in towards the beginning of the summer holidays. Ang mga Australians nagapakabit sa mga wreaths, ukon, mistletoe sa front door sa ila sini nga mga balay, kag nagacaroling man ini sila. Nagakinanta sila sa mga Christmas carols sa Christmas Eve. Ang mga tao nagapangmutang man sa mga dalaguan kag madiruagon nga Christmas trees nga napunan sang Christmas lights sa ila sinitag sa ka mga hardin. Hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. English ang official language sa mga Australians. Gani, from the land down under, Australia. Merry, Merry, Merry Christmas!
Okay, mga kakabiyanan, ginadala ka mo namon sa pungsod Australia sa kung paano mag-celebrate sa Christmas ang among nga pungsod. Kag similar man diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga nagasinadya man sila tungod nga mostly Christians ang mga tao dito mga kabiyanan sa Australia. Nawangin ko po natin subong si Mr. Lucio Pasamanti Jr., ang aton nga Bombo International News Correspondent sa Australia. Ay balo natin kung paano mag-celebrate sa Christmas ang mga pumuluyo sa among nga pungsod, lakip naman ang mga Filipino communities. Sir, mayong udto. Mayong udto man na Bobodana. Okay, anong oras na nasubong sa Australia? Bale, apo, isakto gini 4:30 sa hapon. Mayong hapon, no? Actually, pwede na ako makasiling mayong hapon kay 1:30 na diri sa Pungsod, Pilipinas. Mr. Lucio Pasamanti, sir, paano mag-celebrate sa Christmas ang mga taga-Australia? Daw mo man diri sa Pilipinas? May dutay nga diferensya kay mostly ang Australia multicultural, may mga damo mo di Asian, damo ga celebrate. Pero yung mga native Australian niya do casual lang sa ila bala. Sa naga-shopping sila, sa family day ba importante na family day nila. Sa amon na binong Asian taya, kami ka hindi gid magwa sa amon nga galuto-luto gigabiya para sa amon la pamilya bla bisita. Daw amo lang sa gyapon sa ginahimo naton diri kun sa Pilipinas nga nagaluto gid kitaya kag nagatiana sang panyapon ilabi na gid mag ginatawag nga Noche Buena. Oo, pero may ara gid nga adjustment hindi ka nga pareho sa aton nga mapabungga-bungga gid. Dira do wal na lang gid basta importante daw may ara lang kalanon sa lamisa. Oo, para ma-celebrate lang kita ang Christmas bla. Dira sa Australia, kumusta ang pagtililipon sa mga kauturan naton yung mga OFWs? Bali mga 2 years ago pa namin experience ang nag-gathering pa sa iban yung mga Filipino community kay tungod sa pandemic. And recently may aragan yung mga Filipino mga family friends sa mo pala Pilipino nag-invite sa amon. Kaso gadawa-dawa kami Japon mag-attend kay tungod sa pandemic do na listen ang restriction. Pero mas maayong Japon nga priority namo safety bla pa lukan Japon bla. Okay. So bali sa pag-pandemic no why sa mga pagtililipon dira daw subong lang abi daw nagbalik. Siling ko daw sang pag-pandemic abi daw ay naka mo nakatililipon daw subong na lang abi nga daw naghalog-halog na gawa ang mga protocols kag diri kamo nakatipon-tipon daw makatulotipon-tipon kamo subong. Oo, amo na subong daw nagaligwa na ang restriction nila. Subong nagatipon. Pero ang mga tao duwa-duwa man gyapon matilipon tungod nga ang virus ang Omicron nga bago wala gahadlok ano sa Japon. Kada panamdam na mayo gid Japon panamdam. Okay. So daw amo nang ginakabalak-an subong. Anyway, dira sa Filipino community kaysa iba nabi nga mga kapungsuran, ang Filipino community nagatingob sila may aras na pagyatilipon. Depende man lang sa mga grupo, sa mga kakilala, kay tapos daw nagabudol fight pa ini sila kung isa. Oo, tsakto na. Diri may ari man ting may mga iban nga grupo-grupo do sila gina-organize lang nila lang sila lang. Tapos may ari hindi ka Japon nga ligwa nga damo gaten da. Lagi niya sa una sa mga wala pa restriction na kagang pandemic wala pa. Okay. Oo. So sa subong bali off mo na subong sa trabaho? Oo. Bali Christmas break na subong. Sa second week pa guro balik sa January. Okay. Mga pila na katuig ka gani dira sa Australia? Since 2014 pa di na ko. Mga cake. 2014.
So bali ang bilog na kang pamilya kamo da subong. Oo, ari di ang duwa ko kabata ang asawa ko. Tapos bali na himbakas man buling mga uto, gamatamat yung uto sa mo, mga itablos. Aha. Bulik-bulik lang So bali daw mayo gid man ang opportunity dira sa Australia kumpara sa Pilipinas. Oo, dami ang opportunity importante sa mga bata, bala. Okay, sige. Mr. Lucio Pasamanti, sir, madamong salamat sa imong oras. Basi may tamyawon ka diri sa imong pamilya sa Negros. Ang mga abyan ko sa Bacolod, mga pasamante, mga relatives sa mga tidor, kasi Diles, mga kasimawa ko sa Negros, ginagasimpatya kami sa inyo sa natabo nga typhoon nga, Ode typhoon. Magalong kita katanan ka pangamuyo lang. Okay, sige. Mr. Pasamanti, sir, salamat gid kag Merry Christmas sa inyo dira. Salamat man kag Merry Christmas sa inyo tanan. Okay, sige. Nabatan mga kabyanan ang si Mr. Lucio Pasamante sa pag-share sa iya sining anong mga nahibaluan or iyang experience na sa Australia kag kung paano celebrate ang Christmas no sa Australia. Sa aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay. Ayos. Now, nagkapadulong naman kita subong sa pungsod Australia. 37 minutos na nakiligad sa tagnay nga launa. Banwa ginakulabos kita sa oras ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Sodto. Biyernes karon, no? Danay naman kita sa Lunes. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD